Magapatigayon ng Kamara sa hearing last 10 sa bunga aga gud matumod kung sufficient in substance ang impeachment complaints batok kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pananglitan, madesisyonan sa mga kongresista sa bunga aga nga bastante ang kaundan sa mga complaints batok sa Presidente. Dili na kagumpisahan sa Justice Committee ang una nga impeachment proceeding sa 20th Congress. Kahapon ang boto ang mga mabalida nga pareho nga sufficient in form ang duha ka impeachment complaints batok sa Presidente. Ginklaro ni House Committee on Justice Chairperson kag Batangas 2nd District Representative Jervil Luistro nga ang pagdeklarar nga sufficient in form sa impeachment complaint ang nagatumod lamang sa formalidad. Ining nagakahulugan lamang nga may pirma sang complainant, may verification nga husto nga nasulat nga base sa personal nga ihibalo kag authentic records kag dapat nga nag-endorse o kung na-endorso sa miyembro sang Kamara nga mayara sang resolusyon. When we say sufficiency in form, we are pertaining to the formalities which must be observed in filing the impeachment complaint. That includes, of course, the signature of the complainant, the verification, which must be correctly written in such a way that it must be based on personal knowledge and authentic records. And of course, the same has to be under oath as well. Kagaya ng nakita nyong discussion when Kong Rufus started to ask about the jurat or the notarization, that part which says subscribe and sworn to. Sa hearing sa bungaga sa kay Luistro, sabto ng pamangkot ko ng aligasyon sa impeachment complaint ang nakalabot bala sa constitutional grounds para sa impeachment. Sa sining bahin, hindi pa pwedeng lantawon sang panel ang bugat sang ebidensya kag i-determina kung may kamatuoran ang akusasyon. Patag sini para hulang ining preliminary matters pa lamang sa impeachment process.